2,500 kasapling gintanom sang DPWH kabaylo sa 25 kakahoy nga ginpangutod sa tubang sa Old Airport. Sentro nagdepensa kun nga sa Banwa sang Don Salvador Benedicto gintanom ang magkahoy apisar nga sa Bacolod City nagpangutod. Yaring balita nga aton gintutukan. Tiyon sa Earth Day 2021 subong Webes, nagpadulo ang katapos ang DPWH Bacol District Office agud mananom sang kahoy sa kabukiran. Inintikhang sang DPWH matapos ang kontrobersyal nga pagpangutod sang 25 sa 35 ka mga kahoy sang Old Airport. Kabugusan nga 2,500 ka saplings ang ginpananom o kunsin kabinhi sa kada kahoy nga ginpangtapas. Muna sa kondisyon sang tree cutting permit, i-replace pa ginaang for every tree nga cut ang 100 seedlings or sapling. Ang portion nga na utod ang kahoy, sige huntad ang aton nga na schedule nga improvement activity. Apang, sa baylo sa Bacolod, nakalabot ang DPWH sa kabukiran sang barangay Bagong Silang Banwa sang Don Salvador Benedicto. Depensa sang City Enro, puno na ang 7 hektarya nga tree park sang syudad sa Alangilan. Buta na ginada kayo. So, useless lang nga magtanom ka in between sang mga full-grown trees. Kay mapatay na siya, hindi siya kakita sang mainit bala. Bangon sa executive order ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia, on hold karon ang pagpangutod sang kahoy para sa road widening kag clearing programs. Para yung pang-investigasyon sa LGU, may ango sa pagpangutod sang mga kahoy. Ina-verify naton ang completion of papers. Kagara man sa DNR policy nga even the Senro may deny the application until that papers are completed. Sa Talisay City, ginpangunahan sang Carlos Celado Memorial State College ang greening program. Samtang, ang grupo sa mga pamatanon nga artist ang nagtipon man sa Old Airport sa Bacolod City agud ipakigbahin ng ilang greening advocacies pinagi sa performing arts. Magluwas sa performance, nagpatigayon man ang grupo sang Fruit Pantry. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.